DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify. Namuling mapaniwag kay tutong at kay hintay. DTX Coffee Mix lawas na pinuan. Diabetes Ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o ipigo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masabi na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kasakit ang tiyan? Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Clinica 4 Biotics. Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5! Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Pan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako gali si LCL Mukayan sa Bongko, Putotan, Iloilo. Naligpay ko nga nagdaog ko sang kas na 10,000 pesos. Blessing halin sa kay Jesus. So, kina-encourage sa gid kamo, kadto kamo diri ka magbakal. Para nga makatilaw kamo kag magkadto kamo diri ka magbakal sa mga vitamins na makahatag sa inyo sa pagpugong ng mag-ano ang ato ng mga balapitan. Gani ikaw! Kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Dali na mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ila! Oh, hindi! Nga, perme lang
Clinica Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatak na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Clinica Deo Fresh. A natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Clinica Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Clinica Deo Fresh. Bili na sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Gapamati ako sa K5 News FM kay kanami sang ila drama kag kanami sang ila pagpresentar sang balita. Ako gali si Ivan Nagoy sang New Lucena, tunay na ka K5. O ikaw, ano bala ang imo ginapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News and News. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. Kahit kailan ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Good afternoon mga maninoy kag maninay. Welcome na sa isa naman ka edisyon sang K5 or sang Secret Memories. Diri lamang sa kampiyon nga estasyon K5 News FM. Subong nga hapon mga maninoy kag maninay. Siyempre TGIF. Maulanon nga kahaponanon syudad sang Iloilo. Upod nyo subong nga Biyernes nga hapon ang inyo nga alagad, ang inyo nga ihada sa kahanginan na waynas sang iban, waynas sang liwan ang inyo nga ihada dyan. Updanay kita sa isa ka oras kag tunga mga maninoy kag maninay, isa-isa ho naton karon ang istorya sang pagigugma nga aton karon mabatian sa ton drama pinanid sang gugma o kun The Pages of Love. Ano naman ay han nga istorya sa paghigugma ang aton nga mabatian karon? Istorya ni sino ay han? Ano ni happy ending or another sad tragic story or love story ang aton nga mabatian? Kamusta ang semana sa akon nga mga maninoy kag maninay? Grabe imbukada sang tuig 2025. Kamusta ang sulod sa una nga semana sang tuig? Maiban sa aton gintrangkaso na iban sa aton kapoy na una pa lang nga semana sang 2025. Pero kung ginatrangkaso gani, kung
malain ang tiyempo, especially subong. Do gabi na bayi ang aton nga tiyempo. May ulan, may init, may ulan. Mag-inom sang D3 Bio ang produkto kalidad ni Doc Ramil Uy. Mabaka sa Klinika de Alternativa Medicina and Wellness Center. Kagparisan sang Mighty C ang mas ginpabaskog nga alkaline base nga vitamin C. Agod protektado ang aton nga ika-ayong lawas mga maninoy kag maninay apisar anuman ang pagbaylo-baylo sang tiyempo. Let's start our year right. Subong nga hapon, naka-live kita sa aton Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. As well as man sa 88.7 sa FM dial sa lisuan sang inyong nga mga radyo. Good afternoon, Ged. Sa mga nagkatutok sa aton Facebook Live, sa akong mga maninoy kag maninay, please share our live, no? Comment sa aton Facebook page, share our live, and like our official Facebook page, K5 News FM Iloilo 88.7 for timely updated news, especially sa buong mga maninoy kag maninay nga mayara kita sa coverage sa opening salvo sang Dinagyang Festival 2025. Opening salvo, hindi lamang madugay, mag-aumpisa na ang program dito sa may Freedom Grandstand. 8 ka mga tribo ang magapasakop pa indis maghatag sang ila teaser performance kumbaga sa mga pagkaon. Ano pa lang niya ang patilaw. Ibala, bantayan karon ang aton nga mga K5 reporters sa kanya-kanya nila nga judging areas. Si K5 Kimberly Caluyo sa Freedom Grandstand, si K5 Alex Escalante sa Iloilo Provincial Capital Judging Area number 2, ang inyong alagad K5 Jenny sa Mabini Ledesma, and of course K5 AJ Cordova sa Quezon Ledesma. Dugay-dugay makuha kita sa situational report sa aton nga mga ka-K5 nga naka-standby. So sa aton mga motorista dira no nga nagapadulong sa syudad sang Iloilo sa karon, specifically sa city proper area, lauman ang moderate to heavy traffic. Because nga alas 12 subong nga hapon or subong nga utugin pa siraduhan na ang pila ka mga mayor nga dalanon sa city proper, specifically sa areas sang Giambasa, Molilone, sa General Luna, and sakop sang mga judging areas naton mga maninoy kag maninay, and of course check for alternative route para hindi kita maipit sa trapiko. Kag kung wala man lang kita sang tawag sini importante nga kadtuan, ipaiway naton anay kay for sure mabugat gid ang dalan sa trapiko didto. Kag sa mga luyag magtan-aw sa aton nga opening salvo karon sa diin man nga judging areas, lauman ang walkathon o lauman ang alay lakad kahapon pa lang daan sa opening salvo sang kasadiyahan sa Kabanwahanan. Didto pa lang sa may Gaisano La Paz, umpisa na kita walkathon pakadto sa mga city proper. So amo man na mga maninoy kag maninay, lauman man karon ang malaba-laba nga paglakat-lakat. Are exercise lang Pero syempre subong abi kay nagaulan-ulan, ti dalagid sang payong, sang kalo, protektahan naton nga kaugalingon kag mainom sang D3 Bio agud nga hindi dasig matapikan sang balatian. So, sino ang bet sa akon nga mga maninoy kag maninay para sa kasadiyahan sa Kabanwahanan kahapon? Grabe gito ang mga paindis-indis sang siyam ka mga Kabanwahanan. Subong naman sa dinagyang highlight o sa dinagyang opening salvo, 8 ka mga tribo nagikan sa 5 ka mga burutuan kag 3 ka mga barangay tribes. Batiko kono kahapon ang blocking performances ang 8 ka mga tribo. Blocking pa lang to pero gapaindis-indis na, gapakita na sang mga abilidad.
ano pagid ayhan kung yara na sa yara na bala sa highlights ang Dinagyang Festival with all the costumes, makeups and props bongga. Another world class performances from our tribo, and one of the Dinagyang is one of the renowned festival diri sa may or bugos nga kalibutan. Ang sila ni sang Ati-Ati Festival sa probinsya sang Kalibo, and of course ang Kabangkalan Festival or ang ang festival sa Bacolod kay Paul ang Maskara Festival sang Bacolod City kag Dinagyang Festival sa Iloilo, and as well as ang Sinulog Festival sa Cebu City. Ado amo ni ang mga major festivals nga ginabantayan gid, ginakatuan gid sa mga turista from local and international. Para sa Dinagyang highlights, nakasecure na bala kita sang mga tickets, kaya sa pagkabalo naton do sold out na ang ticket sa judging area number 3 and judging area number 4, and of course lauman man ang mga dinapit nga bisita mga magapadulong sa Enero 25 kag Enero 26 nga amo ang highlights sang aton nga mga festival, ang kasadiyahan sa Kabanwahanan, and of course ang Dinagyang Ati-Ati Tribe competition. Again, dugay-dugay magakuha kita sang situational report sa aton nga mga ka K5 I believe ka K5 Poldo pa kadto pa lang si day ka K5 game. Dugay-dugay lang siguro magbalik kita. Antes kita makuha kita sang situational report from Freedom Grandstand, Iloilo Provincial Capital, sa Quezon, Ledesma, and of course sa Mabini Delgado. Antos lang kita sa mabugat nga trapiko kag pag-alay lakad. Pero kung wala man lang kamo plans subong nga hapon mga maninoy kag maninay, kung natamaran kamo maglakad kay syempre nagaulan-ulan, mabasa ang mga dalanon kag matugnaw, Dini na lang ang inyo nga ihadad dyan diri subong nga hapon kay pamatian naton ang istorya karon sa ton drama Pinanid sang Gugma o kun The Pages of Love. Samtang lamig-lamig ang tiyempo, parisan naton sang mainit-init nga kape, ang DTX Coffee Mix. Para mas saboroso pagid karon ang aton nga pag D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa madasi nga pagtingulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Luto, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. Ang kampiyon nga istasyon K5. K5 News FM. Pasensya gid mga maninoy kag maninay, mayara kita sa minor technical problem naman. So all goods na, there's nothing nga hindi umakayon ka K5 Paul dihada. So may mga minor technical problems kata again. So subong gahapon mga maninoy kag maninay, habang ihada dyan nga kung wala ka mo sang plano, tamaran ka mo magwa subong maglagaw sa syudad. Kung
dili ka man lang sa Iloilo City kay maulanon ka mabasa ang dalanon. Kung yaraman lang ka mo sa inyo nga mga panimalay, op din yung inyong ihada dyan diri sa K5 News FM Iloilo. Kag pamatiin naton karon ang drama naton sa pinanidsang gugma ukon The Pages of Love. Istorya ni Sir Pinpin ang aton nga mabatian karon. Ano naman ay ang istorya ni Sir Pinpin or ni Ma'am Pinpin nga luyag niya ipalabot sa aton. Kung kamo ang may advice, kung may gusto luyag hambalon, pwede gid kamo maka-comment sa aton Facebook page K5 News FM Iloilo 88.7 o kung mag-text magtawag sa aton hotline 0999-807-1909. Mag-text o kung magtawag sa aton number 0999-807-1909. Subong nga hapon, upod naton nga katutok sa aton nga live si Ma'am Nadalyn Xiaotong sa K5 News FM Iloilo and of course, or K5 News FM Pasay City as well as man sa aton mga relay stations ang K3 FM Yag-Awa, K3 FM Kalinog, K3 FM Leganes, Short FM Dumangas kag K3 FM Kalinog kag sa Quinto Distrito upod naton dito ang K5 News FM Sara nga nagapamatigid sa aton nag-upod sa aton programa subong nga hapon. So antes kita buya sang commercial sa mamati isang istorya ni Pinpin. Ano atay basahon naton ang kaundan sang iyang love story. Si Pinpin ang taga-uma. May nobyo ka gusto niya mag-obra sa syudad. Hindi gid kun tani magpasugot ang iyang nobyo kay basi islan siya ni Pinpin. Pero nangako si Pinpin nga siya gid lamang ang pamanahon kag puli-pulian niya kung mag-day off. Sang nakaobra na si Pinpin sa syudad, may lalaki nga masupog mga luyag kay Pinpin. Nangin sila kag palangga man ini ni Pinpin. Kag sang nagpuli si Pinpin, nakibot na lamang siya tungod nakita niya nga may handaan kag pamailihan siya sa iyang nobyo nga taga-uma. Ang problema ni Pinpin, hindi siya ready mamana kag wala siya nag-expect. Kag nagapamalabag pagida sa iya buot nga may nobyo siya nga taga-syudad. Napirmi sila nagakatabo kag palangga niya. Sige mga maninoy kag maninay amo ito ang istorya ni Pinpin sa aton drama pinanidsang gugma ukon The Pages of Love. Standby ka mo kay magabulos na mamatiin naton ang istorya ni Pinpin kag magabalik lamang kita mga maninoy kag maninay. Secret Memories. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Wala ko labot sa imo mga nagdilikat. Kung sino ka kag ano ka man. Ang importante sa mga palangka ta ka. At tubangon kong mga pagtilaw nga kaupod ka. Imagine me without you. I've been lost and so confused. Hindi pwede nga mangin kita nga duha. Hindi pwede nga kita tubtubsan o. You wala sang bisan sino nga makaagaw sa imo sa akon. Bisan pa ang asawa mo. Ginapangako ko, ikaw lang ang babae sa kabuhi ko. We've come so far to leave it all behind. I wonder why. Lauman ko gidang pangako, mga ina.
Tungod ikaw lang ang lalaki sa kabuhi ko. Ginahigugma ko gid ikaw. Kag ginahigugma ko man ikaw. My love, please stay. Ang tagsa katinuga may kasaysayan sa paghigugma. Kapaslawan, kadalagan, kasakit man o kun kalipay. Mga pinanin sang gugma. The pages of love. Isa ka palatuntunan nga bagahatag sa inyo sang kalingawan, inspirasyon, kag pagtulunan. Mga pinanin sang gugma. The pages of love. Ang ini nga produksyon ginadulot sa inyo sang K5 News FM, Ilonggo Drama Production Center. Mga pinanin sang gugma. The pages of love. We'll stay in love this way no matter what they say. Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? Karon nga hapon, isa naman kakasaysayan sa paghigugma ang amon paghahatagan sang kabuhi diri sa mga pinanid sang gugma. The pages of love. Subo nga adlaw, ang kasaysayan nga hatagan naton sang kabuhi nagalin kay Pinpin sang Leon, Iloilo. Kag ang magadala amo si Linelia Santiago Miranda. Ambala ko nga nagalahog ka lang, Pin. Wala ko bala galahog, John. Puti, paano ako kung bayaan mo lang ko, Pin? Paano ko kung mag-isa na lang ko? Si John, hindi man sila nga bayaan ta ka, ah. Kay kung mag-day off ko, mapuli man ko di sa aton. Kag pwede ka man gani bala makalagaw-lagaw dito sa syudad kay isa man lang kasakay, di bala? Oo. Tapos na nayambal, Pin, pero budlay buhaton, Pin. Kabalo ka naman sa obligasyon ko sa balay. Hindi mabayaan sila ni nanay kag ni tatay. Amon aganin nga kada day off ko, mapuli ko. Basi bala ko nato ka na dito, Pin. Kag baka kita ka na sang lain kag islan mo ko. Ang ka pala, John. Wala ka salig sa akon, haw. John, ikaw lang ang palangga ko, kag wala na sang iban. Promise mo na, Pin? Promise! Basta, abi mo, Pin. Ikaw lang ginang babae sa kabuhi ko. Kag ikaw lang ginang pakaslan ko, hindi na magbaguin na, Pin. Amo man ako, John. Pangako ko gid na sa imo. Ikaw kag ikaw gid lang. Salamat gid, Pin, ha? Tago-galipin. Ano tong obrahan mo sa syudad, Pinhaw? Maobra ko sa mall. Nabaton ko bilang cashier, eh. Amo gani na nga kada semana may day off gid ako. Kag hindi ka man kabalaka, John. Mapuli gid ko di para sa imo. Mapuli gid ko.
O, saka na, larga na. O, saka na, larga na. Isa na lang. Hi, Miga. Bago ka man din? Oo. First day sa duty ko. Wow, same ta. Agapon man lang ko nakasugod eh. Ay, latuod! Ay, congrats sa ato ni. Ay, wow. Joker ka man gali, ha? Kung mag-amo sina, ma-vibes gid kita. Ay, by the way, ako gali si Beauty. Ay, wow! Beauty, gid yung ngalan mo? Siyempre. Ay, bagay, gid kiti gwapa ka man eh. Mas ikaw ang gwapa tungod morena kag simple lang. Ay, wow. Sige. Thank you. Ako gali si Pinpin. Excuse me, mga ma'am? Yes, ma'am? Yes, ma'am. Time pa sang duty subong, ha? Kamo nga bago pa lang kamo nga duwaga chismis na kamo. Sorry, gid, ma'am. Sorry, gid, ma'am. Please, ha? Observe kita sa ngaton ng mga rules and regulations dire. Hindi pa kamo makahibalo kung anong buhaton niyo? Sorry, gid, liwat, ma'am. Sorry, gid. liwat, ma'am. Sige, mabalik na ta sa obrita. Oo, ma'am. Ay, suplada. Gani, suplada, ginabala siya kuno. Kay damo na din hadlok sa iya. Ay, gani man. Bayda siya. Ay, sa inyo. Kumusta ka mo? Hello, sir. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Dinakigan ka mo. Sige lang. Amo gid na. Nakita ko mo nabi nga nagachismis na kamo eh. Sa dason, hindi nyo na pagimuon, ha? Yes, sir. Yes. Ay, kabudlay gid sa akong boarding house ya. Kamu ina kadugay sa mga jeep kay permi puno. Di kay kabugong budlay kon panggabihan ang out mo ah. Gutom kuya. Kakapoy pa sa obra ko. Pero wala kaso. Magdugay maanad naman ako sini. Ay, saan ako mabot ang jeep man? May motor na nagpundo sa tubang ko. Ay, miss. Ba? Sakay na. Idulong ko na lang ikaw. Ikaw? Secret
memories. Secret memories. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas, madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rina. Permi lang hulong akong ulo. Sang nagtesting man ako. DTX Coffee Mix. Panami gid sang pamatyag. Nadula na ang hulong sang akong ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 310. After 1 week, namin gid ang akong nga paminaw. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Milagro, may ara ko ulcer. Hindi gid ko makakaon sang sakto, pero milang ko gasuka. Ginpainom ko sang Mighty C sang akon mama, buntag kagabi. Subong nagnami na akon pamatya, tibugit katama. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mag-Sporebiotics. Gatap na sa bacterial infection na nagatugas ang diarrhea. Sa Sporebiotics, dasig ang alibyo. Mag-Klinika Sporebiotics na. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City sa Kalinog Branch. Kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, kumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. DTX Beauty Soap. Ako si Jenny. Isa ako ka beauty consultant. Gina-recommend ko gid ang DTX Beauty Soap para sa mga bugason kag may mga skin diseases. Ang DTX Beauty Soap hinimo sa dahon sa bayabas, madre de cacao, kag papaya fruit extra para sa nawo nga pimple-free. DTX Beauty Soap. Mabakas sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako gid ang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Kagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark. Sa tuod lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa. Daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Yung testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Wala na gid sang init ang relasyon nga ini. Sa malamig nga gabi. Sa diin ka, Pipito!
Relax ga. Kinhimo ko man ang tanan. Pero wala na kidya. Relasyon na unti-unting namamatay dahil si Mister wala nang kabuhay-buhay. Muling buhayin mo. Extend Food Supplement for Men. May maka, kag flavowaska, mga natural herbs. Yan nagahatag sang gana. Extend Supplement for Men. Muling binuhay mo. Extend. Isang kapsula ka lang. DTX 500. Nakatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masamini ka palatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubid sa edad ang itsura. DTX 500. DTX 500, ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500, ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Kumakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Kumakal sa mga butika. Secret Memories. Secret Memories. An 88.7. Ari na kita. Thank you, good sir, ha? Hinay lang, ha? Thank you, good sir. Ay, nauyaman ko si mo ba? Wala sang kaso, ah. Ay, gali. Timing manggali kiti isa lang takalugar nga ginaburdingan. Ay. Oo, ang matuod. Ara lang dira sa akon sa una, no? Kung amo, mabulibisita ta kadi kung amo ning istorya. Ano? Joke. Sige na. Chat-chat lang ta karon, ha. Ginad ta na kada. Halong ka? Sir Eric? Pinpin, thank you gid nga ginbato mo pag-invite ko sa imo. Timing gid. Birthday ko, day off mo. Happy birthday, gid sir. Thank you. Wala kaso nahuyaman ko magbalipad sa imo kay mayo ka man sa akon eh. Wala sang kaso
mas ako nahuya sa imo tungod naguyang agad sang oras nga magkadto diri. Wala ka so, sir, birthday mo man. Kung sa bagay. Pero ani ka, sir? Abi ko, ani damo, bisita mo. Kita man lang diri sa boarding house mo. Kon. Ang matuod, karon pa abi sila sa gabi tungod may ginaobra pa man sila. Kag matuod sila, mga kilala ko man ang iban nga bisita ko tungod isa lang kita ka ulobrahan. Oo. Mas may gani nga kita lang nga dawagon nga wala sang istorbo eh. Sir? Ben, ang matuod, moya man ako magambal tungod basi bala kon mga kigaw. O di gani, likawan mo ko sa ihambal ko sa imo sumong. Nga, sir, anong ihambal mo, haw? Ben, hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Type ta ka. I mean, sa imo ko lang ininabatyaga ng subong sine. Ben, mapasugod ka ba lang ang pangaliagan ko ikaw? Sir Eric? Babe, happy mansari. Happy mansari man, babe. Babe, palangga ko gid ikaw. Pinpen. Eric. Palangga ko gid ikaw. Eric, hindi pa buhatay. Shhh, hindi ka magkabalaka. Kaya ko panindugan ang imuon ta subong. Promise, babe. Saligi lang ako. Eric. Pinpen. Handong ko gid ikaw. Ano piniling na patsakan ko? Diris na lang. Hindi ako makapangindi kay Eric. Ako ganyan din. Ay, Chunchun. Pinpen. Ay, Chunchun, patawara ako. Pero palangga ko na si Eric. Ay, Eric. Ay. Pinpin, naidaw na gid ako sa imo. Junjun. Pin, kaya na panghulat namon sa imo. Ha? Hulat ninyo sa akon? Oo. Ang pamilya ko, kagang pamilya mo. Ha?
ano, Junaw? Subong kami nga daw mamalayi, Pin. Para istoryahan ng kasal ta, Pin, ha? Ulat-ulat lang, Pin, ha? Kay dugay-dugay ari na sila. Damo gidabing luto nila, eh. Ano? Ani ka, mamalagi? Wala ko kabalo sina, Junaw. Ani ka, wala ako makapreparar. Nagpauli lang ko dito nga day off ko, kag syempre makita ay kita. Pero wala ko yung magdumdum nga may pamalayi nga matabo. Sorpresa ko ni gani si imo, Pin. Kay nakaibalo ako nga malipay kagid, Pin. Pero John, kuan, hindi pa ko ready. Pin, anak. O di ano? Tay? Preparado ka na ba na? Kuan, tay, inang... Choy, daw nakulbaan gid si Pinpin. Excited lang siya siguro, Choy, ah. Diyos ko. Choy. Anong himuon ko? Damo Hindi pa matuanda ako ready nga magpakasal kay Junjun. Kag si Eric ang hari sa una-una ko kag palatsakon. Paano ko iniyampal sa ila? Paano? It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep. But I'll never show it on my face. But we know this. We got a love that is homeless. What can you hold me in the street? What can I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm Napamalihihan gid ako ni Junjun, kag wala ako makahibalo kung paano ko iniihambal sa iya, kag sa pamilya niya, kag subong man sa pamilya ko, nga may nobyo na ako sa syudad, kag may natabo na sa amon. Nagpadala gid ako sang sulat sa inyong programa, agud nga mangayo sang laygay. Madamo gid nga salamat sa paghatag ninyo kabuhi sang akon sulat. Ang tagpadala, Pinpin. Mga abyan, amo ato ang kasaysayan nga ginhatagan nato sang kabuhi diri sa mga pinanid sang gugma. The Pages of Love. Ginsulat kag sa direksyon ni Melvin Flores Plutinia. Recording engineer Noli Aparicio. Musical director Carlos Bols Mondia. Special sound effects Chester John Veronque. Bugal nga ginadulot sa inyo sang K5 News FM. Ilonggo Drama Production Center. Ang kampyon nga istasyon. K5 News FM. Secret Memories. Secret Memories. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
may puso. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Kung adlaw-adlaw gigagainom D3 Bio, adlaw-adlaw ginakagat mo, ginakaon mo ang D3 Bio. Siyempre nabalaan naton nga ang D3 Bio ti puno sang gitawag MCT, medium chain triglycerides. Tungod kay may ara ang aton D3 may ara sang gitawag extra virgin coconut oil. Tiining MCT Sir Boy, gina-stimulate niya, ginasuportahan niya ang gitawag hormone production. Ang hormone nga naga-include sang gitawag appetite controlling hormones, no? Such as leptin, kag ghrelin, kag cholecystokinin. Ti imagine bla kung kontrolado, gina-stimulate niya Sir Boy, meaning pa may time nga mahambal siya, ops, untat na busog ka. Mahambal man ang ang isa ka hormones, ops, makaon ka na. Ang importante di kining musiling nga, ops, hindi sobra na, busog ka na. Amo ni pinaka-importante Sir Boy kay may ara mga kuan mo, hormones. Kaon mo gutom ka, makaon wala na niya hormones. Kaon na lang nga, kaon ka. Importante ni siya para sa gitawag healthy body. Hindi ka dali ma-obese, hindi ka dali ma-overweight, malayo ka sa high blood, malayo ka sa hypertension, malayo ka sa cancer. That's why wala lang kakabalo nga sa imo nga inom adlaw-adlaw sang D3 Bio, wala ka diabetes, wala ka nagka-cancer, wala ka nagka-balatian tungod kay nga man kontrolado ang bugat o ang timbang mo. Kay naka D3 Bio ka adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumagos ang D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. So, ang D3 Bio, hindi lang kaya makapatay sang virus, no? Hindi lang kaya makapatay sang kagaw, kundi pati fungi. Ang fungi, paborito, ya ginipuyuan ang aton nga mga panit, ang mga alagyan pasulod sa aton lawas, no? Ang sa mga babayi, ang ilang flower, sa aton sa mga lalaki both male and female sa baba naton, no? So pwede na da magpuyo ang fungi. Kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa ginatawag naton nga mga fungal infections. Kay ang D3 Bio may ara medium chain triglycerides, no? 3 ka medium chain triglycerides nga kaya makapatay sang fungi, ang lauric acid, caprylic acid, kag capric acid. So hindi lang dira tapos ang mahatag nga benepisyo sang D3 Bio. Pagsulod sa imo lawas, himuon pagid ini sila monoglyceride. Ang lauric acid mo mahimo monolaurin. Ang caprylic acid mo mahimo nga monocaprilin. Ang capric acid mo mahimo monocaprin. Ina tanan kaya makapatay sang fungi nga pwede magtugas ang imo pag-ubo, sang imo nga skin diseases, sang imo nga urinary tract infection. So kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa sini nga mga balatian. Going back to kakatambok, isa sa mga paagi para magniwang kadasig, mag-carbless diet ka. Inablang you shed out, kwaon mo tong mga grabe nga carbohydrates, mga matamis, tinapay, noodles, pasta, miki, bihon, kanon, jutayon mo na. Islin lang D3 Bio. Oo, galingin ulo mo na, kaya daw kulang ka sa energy. Pero kung ga D3 Bio ka, ang D3 Bio ga provides mo sang alternative source of energy to your cells. That's why nga kung gajita ka, dapat ga D3 Bio ka. Nami jita, tubig lang tubig, tapos D3 Bio. Mas dasig ka man. Hindi ka mag-hypoglycemic. Ginkagat ka sang lamok, ginkagat ka sa mga sapat-sapat, no? Ano imuon mo? Kwa ka sa D3 Bio. Ang D3 Bio nga, iputang mo. I-haplas mo sa imo skin. Kaya ang D3 Bio may anti-inflammatory properties. May ginatawag pa anti-priotic, no? Anti-priotic nga properties which is really good against skin bites, no? Ang alternative mo sa corticosteroids nga ointment, butangin na sa D3 Bio. Makuha na yun ang katol sa mga insect bites. So amo na ang bintaha kung adlaw-adlaw ka sa nga gainom D3 Bio. Hindi lang nga makontrol mo ang kagaw, hindi lang makontrol mo ang virus, bakterya, kaya pa niya mamligan ang madamo pa nga mga
kaayuhan kung ikaw adlaw-adlaw gainom D3 Bio. Wow, right? D3 Bio! D3 Bio! D3 Bio! Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may PCO. Ang PCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upong ang sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify. Nabuling magpaniwang kay dugong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan. Diabetes ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptik ka. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street
Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan, halin sa klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok, lalo na ito mang kilikili. Ano yan, alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito, mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing. Luto na. Ang labahan. Nakasampay na. Ang uniform ko. Naplansa na. Ganito ako. Tigasing, tigalaba, tigasay, tigaplansa. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to Mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. Oras sa K5 News FM Iloilo, oras sa Pilipinas, alas 2:10 na sa hapon. Welcome back mga maninoy kag maninay, and there you have it, nabatian naton ang istorya ni Pinpin kag ang iya problema sa paghigugma. Torn apart si Pinpin kung sino ang iyang pilion, ang iyang lover nga taga-province nga si Junjun o kung ang iyang boyfriend from the city nga si Erica. Ang theme song ni Pinpin, Sana Dalawa ang Puso Ko. Diba la? Bunga si Pinpin. Very pretty si Pinpin. Kaya duhagid ka lalaki ang ang na-in love sa iyang beauty. Kung kamo ba si Pinpin, mga maninoy kag maninay, ano ang inyong pwedeng obrahon sa iyang sitwasyon given nga
ang iyang first boyfriend nga si Junjun ang namalayi na. Tapos mayara pa gid siya sang boyfriend sa city nga si Eric. Diba? Kasi ang motto ni Pinpin sa life, the more, the merrier. Ba naman yung iban nga tingala kami nga kaubusan nga or tingala kami nga mga single nga wala kami migo kay Pinpin gali nagadoroble. May kilala man ko hindi Pinpin ang pangalan pero duha ang migo. Sabi nga kalinya mayara kita sa aton nga una nga caller subong nga hapon. Mayong hapon sa aton nga labing una nga caller. Good afternoon sa imo, ma'am, sir. Hello, Yata Jenny. I miss you sa imo. Ay, bunga may pa. Yung hapon. Bunga may pa, miss you si Sir Renan sang Banate. Yes, I miss you sa imo, Yata Jenny. Oo, sige, sir. I miss you, sir. Ano aton nga mahambal sa istorya ni Pinpin, abi, sir, subong nga hapon? Okay na, first of all, Yata Jenny, may yung hapon sa imo, no? Sa Sir Paul, may yung hapon. Ma-advise ko lang una-una, gid, no? Kung ako sa sitwasyon ni Pinpin Balaya da Jenny, istorya ko nang ginikanan niya da Jenny, na isugid niya nga may nobyo na sa syudad, tapos natabo na sila sa nga nobyo, abe. Para nga, tignan istorya sa ginikanan ni Pinpin, ang ginikanan ni Junjun, nga amo na galing diferensya, nga hindi makatakakal si Pinpin sa Junjun. Good course, pangkahon mo ni pangkahon mo ni Pinpin si Junjun. Dalaw niya sa syudad ang niya, pamilya bala, yata dyan yung pamilya ni Pinpin. Para ipakilala mo, bigyan niya si Eric. No? Para makilala mo sa niya ginikanan Kasi, para nga naman ba yata dyan para wala man blasang unfair, para nga fair man blas sa isa yata dyan nga pangkahon na ng pamilya ni Junjun nga amo ng diferensya. Parang at least wala pa danot lanuhan ang kasal nila, mambalya na sa tao. Mambalya sa kay Junjun abe nga amo na natabo. Kumbaga, hindi ka na paghulaton si Rena, no? Nga maglala pa ang sitwasyon as early as possible. Nga wala pa nakaplano sang kasali, ihambalya na ang kamaturan. Santang pwede pa solbaron niya ng daan, santang wala pa maglala. Tsakto gid, sir, no? Hindi ta pagdugangan ang problema sa isa kapagid ka problema, di ba la, sir? Correct yata, Jenny. Sige. May luhi ka o tamyawan, sir, sa buong hapon? Mera yata, Jenny. Ano na si Mera Jenny yung hapon, kay Sir Paul, Sir Lawrence, Sir Andre, of course, sa kayo ng Jimmy, ginasatan sa Bonifacio, pero medyo pamati si ng Jimmy sa imo yata Jimmy, sa mga programa sang kitay ba. Noong Jimmy, may yung hapon lang sa imo, sa Pamilya Bailon, Pamilya Molina, Pamilya Palmares, Pamilya Bison, Pamilya Arroyo, of course, sa kayo ng Elsa, kayo ng Chichi, kay Gigi, kay Jim, kay Nonoy, kay Divine, kay katanang-tanang niya nagpamati, kay Remy, kay Rodel Garayan, kay Rostom, kay Sir Ray, Sir Ted, Ma'am Alex, kay Maninay Mane, tapos kay Ma'am Kim Kaluyo, kay Sir Aaron, sa trata niya nagpamati, sa Kampiyon ng Estasyon, si 5 Joseph M, kay Ma'am Bings PSJ, kay Ma'am Bingbing Bigyan Pagtalunan, kay Ma'am Rose Dick Branya Talaron, kay of course kay Sir Jason Talaron. Sige. Ipadayon lang sa pag-extra, sir. Ang programang Secret Memories kinadulong sa inyo sa produkto ni Dr. Miloy na makatag sa alivyo para sa ikayang lawas ang iyong produkto. Power Trio, pinapunang sa DTX 500, may TC, Tribio ang antibacterial, especially, ikanagid lamang sa may banwas ang Baratinis, katay Renan Tyson, para sa sininga 2025 para sa kampiyon na balita, serbisyo, publiko, kalingawan sa Iloilo. K5 News FM! Kampiyon! Halang sa pagpulihata dyan bye-bye. Sige.
Grabe, gid sa mga umaatikabong extra ni Sir Renan from Banate, Iloilo. Subong naman nga hapon, antes kita magkuha sang dugang nga mga callers nga magahatag sang advice, magakuha anay kita sang situational report nagikan sa aton nga mga K5 reporters sa mga specific judging areas, no? Sa patigayunon nga opening salvo subong nga hapon para sa dinigyang highlights sa 2025. Naka-standby sa Freedom Grandstand si K5 Kimberly Caluyo. Sa provincial capital naman, si K5 Alex Escalante. Sa Quezon Ledesma naman, amo si K5 EJ Cordova. And of course, pagkatapos ining programa, magabulos or magapadulong kita sa Mabini Delgado. Diba na? Apat ka mga judging areas ang ipahamtang carousel program. So while may nag-perform sa Freedom, may nag-performan sa judging area number 2, number 3, and number 4. So, malibot na sila, no? Mga maninoy kag maninay kag maghatag sa ila patilaw nga performance subong nga hapon. Tiya, makuha kita sa situational report. Kamustahon naton ang sitwasyon sa kada judging area sa given nga nagpagtupa sa nga maulan-ulan nga panahon subong damo ayhan ang magatanaw. Hapon ito sa may kasadiahan, do medyo jam-pack dito sa may Iloilo Provincial Capital Grounds. Tanaw naton subong hapon. Kamusta ang dalan sa trapiko? Mabulubog at na bala ang dalan sa trapiko subong? Moderate to heavy na bala ang sitwasyon. Mahinay na ang paglakat sa mga salakyan. Ang preparation sa kada tribo, nabalang kada tribo sa kada judging areas. Kag ano ang mga tribo na mag-perform per judging area? Ano ang unang tribo? First two tribes nga mag-perform sa Freedom as well as man sa judging area number 2, number 3, and number 4. Sige. Naka-standby sa pihak nga linya ang aton nga connection from the Iloilo Freedom Grandstand si K5 Kimberly Caluyo sa judging area number 1. Kung natin si K5 Kimberly Caluyo sa pihak nga linya, K5 Kim, kamusta dira ang sitwasyon sa karon sa may Freedom Grandstand? Ala, Bira, Iloilo. Good afternoon, K5 Jen. Good afternoon. Yes, K5 Jenny, no, sa piyak ng maulanon nga panahon, ari diri nagatinilipon ang mga pupuluyo, ang mga Ilonggo diri sa may Iloilo Freedom Grandstand. Agud saksihan ang opening salvo sa Dinagyang Festival 2025 sa K5 Jenny. Ito subong, medyo nagaulo yun ng aton siring at tiyempo, kay somehow nagtulutahaw, no? Ang iring pagulan kay na, medyo mabulupas ko sa K5 Jenny. Bisa diri kay kita kay na sa may tunga sa Iloilo Freedom Grandstand, nabatsagan nato ng pag-update, pero subong, nagamatamat na, no, nagagamay na lang or manipis na lang ang pagpanaliti diri sa may lugar. So, subong, ang iban diri sa mga K5 naton, o diri naka-testano pala K5 dyan, probably by 11 a.m. or 12 noon kay na, no, nagbastan na diri sa may Iloilo Freedom Grandstand para lang makapili sa best spot para makatanaw sa opening salvo ng Dinagyang 2025 sa K5 dyan. So, we have 8 competing tribes, no, para sa sining Dinagyang Festival sa K5 dyan, which is, amo ini, ambot ko silang bet gara sa mga K5 natin nga nagapamati sa buong, ang aton sining nga para makukanon sa ila is who's your bet, mga K5. Kasi ang mga competing tribes, amo ang tribo pagidayat sa Napas National High School, tribo sa Lubnot sa Haro National High School, tribo Parianon sa Molo District, tribo Ilomanon sa Halangoni Memorial National High School, tribo Pag-asa sa Mandurriao sa Distrito sa Mandurriao, tribo Hangaway sa National Lopez High Elementary School, tribo Molambes sa Barangay San Rafael Mandurriao, tribo Panay sa Fort San Pedro National High School. Kaya mo na yung K5 dyan, no, ang mga competing tribes sa sining Dinagyang Festival 2025, and we expect na subong hindi lang yung mga Ilonggo, kundi madamo na din sa mga nagpa-early booking
nga mga turista coming from different provinces from Western Visayas, o kung iban outside man, no? Mga taga Manila, taga other regions, o kung iban mga ginatawag natin yung foreigners, o kung na-found siya si Fajen. K5 Kim, balikan ko lang in terms sa mga audience naton subong dira. Kamusta? Puno naman bala ang Freedom Grandstand, K5 Kim? Yes, kasi Fajen, punuan na diri sa Iloilo Freedom Grandstand. Kung magkadto ka dira mag-apas ka diri, ayawan ka na kapangita sa spot or pulungkuhan mo diri kay Jenny. Pero ideally kasi Jen, may araman sa mga sadsad o kung mga performances sa dalan, no? Aton sila nga mga competing tribes. So, pwede sila kabantay sa mga dalan kay Jenny or pwede man sila kabantay, kaplastar dira sa mga other stages kay Jen, which is ang stage 2, ang Iloilo Provincial Capital, ang stage 3, ang Mabini Street, kaki 5 dyan, no, sa city proper, and ang stage 4, amo ang Quezon de Desma. Kaki 5 Kim? Yes, kaki 5 dyan. Kaki 5 Kim, ang we know nga carousel type ni ang flow sang performances ang atong mga tribo. May idea ikaw kung sino ang first 2 tribes nga maga-perform dira subong sa Freedom Grandstand, kag kung sino na ang mga nag-alabot nga mga delegates or officials from the Iloilo City, kaki 5 Kim? May mga councilors na kita, nag-abot na si Mayor, si Congressman, si Vice Mayor, kaki 5 Kim? Kaki 5 dyan, probably arapat sila sa misa, no? So kung wala pa sila sa makitaan ng mga high-ranking officials natin, dari mga opisyalis natin, dari sa Iloilo City Government, kasi 5 dyan, ikinaulat nila no, nga matapos ang isa, and by 3 p.m. pa ang pagsugod. So we expect our guests and our officials na mag-abot dari mga almost 3 or at least mga 2:45 kasi 5 dyan. Pero subong, ang mga pulungkuhan intended for guests and for sponsors dari sa may Iloilo Freedom Grandstand, wala pa may nakapunto kalabanan pa lang dari ang mga audience coming from the public audience sa K5 Jen sa Syria nga mga tinion. So subong, mayroon naman sa program flow, no? Ang ato Syria Iloilo Festival Foundation Incorporated sa K5 Jen. Balik muna diri nga mag-perform ang dasyang sa Barangay Tribe number 1, which is ang tribo pagidait sa Lapas National High School. Amo man din K5 Jen, no, for this mo kay naman nga information, dagang tribe number 2, amo ang tribo sa Lugnon sa Haro National High School. Ang kadyang tribe number 3, among tribo Pareanon sa District of Molo. Kadyang tribe number 4, tribo Ilonganon sa Talangoni Memorial National High School. Kadyang tribe number 5, tribo Pag-asa sa District of Mandariao. Ang rest yung tinadyan, i-check natin or verify natin rin kung doon na utod ang atong siring kopya. Pero subong, we expect ang atong siring mga beauty queens o mga kandidata sa Miss Iloilo, tagang mga reyna natin na nag-represent sa Iloilo City ng Iloilo Province sa mga national pageant sa K5 Jen. So subong, nag-walk-a-thon na gid ang mga taga-Iloilo sa K5 Jen. Amo na na yung pag-ambal mga matumanggit ang plano kung mag-exercise sa K5 Jen. Sige na, utod ang linya ni K5 Jen. Kimberly Caluyo, K5 sige. Kaki pa dyan, harip ako Akon, galing nga monitor ang nautod kay K5 Kim. Tingala ko patian ko pa man tingog ko sa monitor. Sige, kay K5 Kim, salamat gid sa sitwasyon dira sa may Iloilo Freedom Grandstand. Sailohan na naman nato, no? Si K5 Alex Escalante sa Iloilo Provincial Capital, ang aton nga judging area number 2. Thank you so much kay K5 dyan. Upot ng triya, aton sila K5 News FM Patrol. Saliwat, Adapera, Iloilo. Viva Senyor Santo Niño. Salamat din si K5, Kimon, Tanyo Caluyo para sa kampiyon niya balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5, Step M. Thank you so much, Ged, kay K5 Kimberly Caluyo sa update sa halin sa judging area number 1. So far, puno na ang Freedom Grandstand and wala pa man sa mga city officials kay we believe nga yara pa sila sang misa. Pero sa mga luyag pa mag-abot dira sa Freedom Grandstand, no? Mag-amat-amat na bala kay basi wala na kamo sang space dito karon. Sige, after the judging area number 2, sailohan naton
ang judging area number 3 kaupod kay ka K5. Judging number area 2 rather kaupod kay ka K5 Alex Escalante. Ka K5 Alex. Yes, ka K5 Janino, ready na diri ang judging area number 2 which is located diri sa may capital area. Diri kita sa kilid mismo no ka K5 Jani sa Casa Real de Iloilo, ang landmark naton ti ang Arroyo Fountain no ka K5 Jani. Sa Subong makita naton estimatedly ang crowd diri Subong na nagalantaw sa babaw lang mismo no sa stage sa judging area, mga almost 100 people no ka K5 Jani. And kung isipon mo pagid ang ara sa palibot, dira sa may bahin bala sang Cabalong Western College, niyara pagid sa mga masobra man 50 na mga tawo kakipag Jani nga nagabadpay na subong sa mga performances sang walo tanan ka mga tribo halin sa may kalain-lain yung mga distrito diri sa siyudad sa Iloilo na mag-witness sa mga performances no kakipag Jani. Since nga wala pa man diri ka umpisa ang mga performances sa aton nga mga tribo, hindi pa gid amo sinasyado kadamo no ang tawo nga naga-standby diri sa area, pero for the benefit nga makauna sila sa area kag para nga hindi sila kumbaga matabunan bala ng mga nauna ya kadto diri sa judging area, may ara na sang nag-una na nga daan pwesto diri, may mga dala nga bangko, may mga dala nga payong. Since nga ang panahon naton subong medyo nag-aulan-ulan, and we are hoping no nga magbasko gid wala ka K5 Jani. Pero with this weather karon, isa lang ang mapasalig sa aton yung mga tribo, rain or shine no ka K5 Jani. Whether maulan man ina o mag-init, padayon ang performances ng aton yung mga tribo coming from the different districts diri sa Iloilo City for the Dinagyang Tribes Competition Opening Salco. K5 Alex. Yes, K5 Jani. Sa video mo bala ining mga nagapatik-patik sang drums nga nakaniyon gid. Yes. Ano ni nga grupo ka K5 Alex? Or ano ni nga tribo? Tribo Mandurriao. Balito na ano lang sila kay na nag-test sa ano ganina. Kung baga nag-test sa ila bala nga piyesa nag-blocking. Nga pagkatukaron, yes, nag-blocking, no? Nag-rehearse sa ila nga piyesa nga tukaron for their performances for the opening salvo. And iba na mga grupo na inabot diri sa area and taga-pwesto naman no kakita Jani kay this will be a carousel type na yes. Performances if I'm not mistaken no. According man sa aton nga information from the Iloilo City government, pero makita natin diri amat naman nga nagadamo ang tawo diri sa area no kay aside sa tribo Mandurriao noon kay K5 Alex, ano ang isa ka tribo nga maga-perform dira sa Capitol? Batiin naton do tribo from Haro kay K5 Jani, pero check lang naton again kay ang aton yang Public Information Office sa Iloilo Provincial Capital, nagahulap pa kita no sang ilaman nga tawag diri gani nga information kumbaga message from us, yes, information kung ano ang mga tribo nga magauna diri perform sa bahin sang capital area, kung judging area number 2 ka K5 Di last na lang ka K5 Alex, ang mga tarpaulin da sang politiko nakapangkakas na. Wala na. Kung nakita nyo sa hapon, dari sa bahin sang, ano na din, doon may banto, di abi nga area, gatubang gid sa aton, iya nga judging area, may mga tarpaulin, pwede sang politiko, si Secretary Benhur Abalos, may-ari, pwede kagapon tarpaulin, kag si Ma'am Raisa Tranya, subong wala na gid. Ang makita lang naton, dari ang 4th Mayor Zari Pitranyas Football Tournament. Amo lang na ang ano man siya related man sa Dinagyang Festival naton ng mga activities sa K5 Sige, thank you so much Ged K5 Alex. Sige. Nagikan diri sa judging area number 2, capital area, inisikat K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko,
kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Thank you so much, Ged. Kay K5 Kimberly Caluyo, kag K5 Alex Escalante, si K5 EJ Cordova na balaan na naka-standby naman sa judging area number 4. Pero itigana lang na K5 EJ Cordova ang imo nga situational report kay magabulos na ang programa ni Macho Colette ang Laughed Out Loud or Afternoon Drive kay K5 mga K5. Sige, amo ito ang sitwasyon nagikan sa duha ka judging area para sa opening salvo sang ginagyang highlights sa 2025. Sige mga maninoy kag maninay no na alang-alang nakita ka advice para kay Pinpin. Siguro ang mahambata na lang gid kay Pinpin no nga amo na nga ihambalon mo na lang ang kamatuoran sa imo nga boyfriend nga si Junjun o kun kay Eric kung sino gid man ang mas matimbang sa imo nga tagipusoon kay you cannot love a two-person twice kuno mo may mangibabaw gid at least bala sa ulihi nga rather you lose the both person you love, iprangkahon mo na daan. Kaya kung hindi ka pa ready sa ginatawag pag-build kang family or pagpakasal, o kung nagaduha-duha ka na bigos nga, amo na gani, may iba na nga nagapasadya sa imo, may iba na nga nagapalangga sa imo, as early as now nga wala pa sang wedding preparations, pamalayi pa lang, ihambalon mo na ang kamatuoran. At least hindi na mag-expect si Junjun nga abi niya ikaw na ang makaupod niya sa iya nga kabuhi, pero ang kamaturan is may or may palangga ka na nga iban. Amo man na sa mga iba no other than Ma'am Pinpin nga we know nga ka-experience man nga duha ang tawo nga ginapalangga, pero as much as possible balaan naton nga sala ang amuna nga mga buluhaton. So amo na ang mabili nato no nga dapat kung magpalangga kita sa tawo dapat nga sincero, tapat kag isa lang gid. Thank you so much gid mga maninoy kag maninay, baway na ako katamyaw, mabawi lang si Ihada Janjan next week no, medyo masako kita for our dinagyang coverage opening salvo. Bantayan man ang coverage sa K5 News FM Iloilo sa highlights sa January 26 full force ang K5 News FM Iloilo. Siga mga maninoy kag maninay, way na kita sang tiyempo subong nga hapon. Salamat gid sa pag-upod kay inyo Ihada Janjan. Kita naman kita next week, same time, same station, same program. Until then, keep safe and God bless always. Sa liwat kaupod sa technical side si K5 Paul Dihada, ako naman ang inyo nga alagad, ang inyo nga Ihada Janjan na para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM.